Sa Good Vibes, bagong dialysis clinic sa Bacolod ang nagbukas. Tuyo sini nga masabat ang kakulang sa facilities. Yaring report. Expert healthcare nga accessible sa tanan. Ini ang tuyo sang Envivo nga isa ka dialysis clinic nga nahamtang sa Ipil-Ipil Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod nga gininagurahan sini lamang. Suno kay Dr. Carissa Yanson Dumancas ang tag-iya, simple ang ilang nga misyon, ang maghatag sang dekalidad nga dialysis care. There is a shortage of dialysis clinics, not only in Bacolod but in the entire province. Si Doc Carr ang nagtapos ang iyang nga medisina sa University of Santo Tomas with Latin Honors. Sa New York siya nag-residency kag nagkumpleto sa iyang nga nephrology training sa Mayo Clinic. Anak siya ni Charles kag Ginette Dumancas. Ang iya nga iloy nagkumbinsi sa iya nga magsaylo sa nephrology gikan sa cardiology. Ang iya amay ang naghaylo sa iya nga mag-apply sa Mayo Clinic, ang ginakabig nga #1 nga ospital sa Amerika para mag-train. She was the one who told me about stories of patients lining up outside, waiting in line, sometimes even past 8 o'clock in the evening, just waiting for their treatment. Suno kay Ginette Dumancas, bata pa si Doc Carr, handom na sini nga mangin doktor para makabulig man sa iban. Dugang pa ni Ginette ang iya nga iloy nga si Olivia Yanson nga isa ka nurse ang may dako nga impluwensya kay Carissa. And I really prayed hard that she will come back so that she is going to help, especially the Bacolod and the Negrosan people. And you have to also think of my mom, Olivia, who is also a great influencer on the part of the life of Carissa, because she is also a nurse. And then she has always instilled in Carissa to have a purpose here on earth, which is to really help all the people in all walks of life. Ginsiling naman ni Olivia Yanson nga handa siya magbulig sa mga pigado nga magpadulong sa klinik. Other in the past, I was poor. Now that I am rich, I will help the poor. And you taught your granddaughter that passion. Yes. And I taught my granddaughter to help also the poor. That's why he built this building. Beautiful building, and it's really beautiful. Ang bana ni Doc Carr nga si Daniel Alvarez amo naman ang Head of Engineering and Maintenance ng klinik. Isa ka specialist gikan sa Amerika ang nagbulig sa Envivo set up sang dialysis units sa pagpasiguro nga ini ang santo sa international standards. They're able to maintain those international standards, which equates to quality dialysis. So it's not just enough to provide a dialysis treatment, you have to provide a quality dialysis treatment. Otherwise, that way the patient feels so much better. Sa 30 ka-dialysis machines sang Envivo Clinic, sarang sila maka-accommodate sang 90 ka pasyente sa kada adlaw. Ang mga pasyente nga mayara sang PhilHealth coverage ang maka-avail sang libre nga dialysis services. Sa karon, may 60 ka pre-registered patients sila kag nagahulat na lamang sang PhilHealth accreditation nga ginapaabot anuman nga adlaw sini nga semana.